O relate na sa tungasang padayon nga pagnubos ang value sang piso. Kapuso, ginpatuman nga minimum wage increase adto makatrespasser payhan. Labor leader hirit ang dugang nga sweldo. Yaring balik na aton gintutukan. Wala pa nagtunga sa tuig matapos inaprubahan sa Department of Labor and Employment ang dugang nga 55 pesos sa daily wage, kag nahimo 450 pesos ang inadlaw sa mga trabahador sa idalom sang non-agriculture, industrial kag commercial sector sa bugos ng Western Visayas. Apang sa pagnubos ang purchasing power sa piso, kag pag-record sang 7.7% inflation rate sa pungsod sini Oktubre. Ang 55 pesos nga dugang sa sweldo, alibyo man gidayhan ang dala sa mga minimum wage earner. Halos na nagtaas na. Tapos ang dugang sa sweldo, gamay lang. Ti sila ya direct man sila sa Manila. Ti ila ya nga rate ya ti dako kisa sa amon ya nga 450. Sunod sa labor leader kag representante sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board nga si Wenny Sancho. Apisar na saad niya hindi illegal ang pagduso sang wage increase matapos ginpatuman ng saka sweldo sa sulod sa isa ka tuig, ang dugang sa inadlaw ang hindi na makulat pa. Both sing ganon, ang nadula sa workers daily is about 15%, 67 pesos. Okay? So it means kung 55 ang increase na nagligad, kulang pa. It was already eaten by inflation. Why na to siya sang inatawag purchasing power? Kung hindi man wage hike, ayuda para sa mga ordinaryo nga mamumugon ang ginaduso sang mga labor leader sa probinsya. Kuan, tag kinanglan, sumahon ang ginatawag lang natin nga consumer price index and then determine the purchasing power of peso. And then after that, we can proceed with the formulation of the amount of wage increase. Kung hindi makaigong minimum nga 450 pesos sa kadamaan, pila ka employer sa kompanya ang wala man kuno nagapatuman sang wage order. Ang pila ka empleyado, 400 pesos lang ang ginapauli nga inadlaw. Dapat sir tason gid kay kulang gid sir. Kulang. 400 lang sir mong iban nga isbong 495 na. Sa karon, wala pa komento ang Dole Regional Office sa proposisyon ni Sancho. Ginalauman ang pagsinapol sa Dole National Office upod ang pinaka-labor leaders agud mahusgahan ang sahe nga bulig nga mapalabot sa mga mamumugon sa tunga sang inflation. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.